Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, March 17, 2026. Saka sa plete, ginsugata sang aksyon protesta sa Bacolod. Mga residente sa Guasang 4 km permanent danger zone sa Canlaon dapat manginhanda sa posibilidad sa Alert Level 3. 8 ka hektarya sa katubuan sa Banwa sang Isabela nasunog. Barangay Council sa Kabug sa Bacolod City nag-ayo sa SP nga hindi pagpalabyan sa mga truck ang ilang main road. Kag sa Good Vibes, Information Technology System sang KAMSU naka-centralize na pagkuha sang documents mangin mahapos na. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga residente sa Guasang 4 km permanent danger zone sa Canlaon dapat manginhanda sa posibilidad sang Alert Level 3. Ang ikatlo nga moderately explosive eruption sa Bulkan Canlaon, consistent lamang sa activity sa bulkan nga napaidalom sa Alert Level 2. Inisunod sa pamuno sang FIVOX nga nagsiling man nga wala pa nila gina-consider ang pagpasaka sa Alert Level 3. Pero ang mga pumuluyo ang dapat magpabilin nga handa. Wala pa magsuma ng isa ka bulan, makatlo ka beses nga naglupok o kung may moderately explosive eruption ang Bulkan Canlaon. Ang una sa atong February 19, nga ginsundan naman sa atong February 26, kagang ulihi sa atong Domingo, March 15. Suno sa FIVOX Director Teresito Bacolcol sa idalom sa Alert Level 2, paabuton gidman ang kasubo nga mga activity gikan sa Canlaon. Sa karon suno sa iya, wala pa nila gina-consider ang pagpasaka sa Alert Level 3 sang bulkan. Pero ang mga pumuluyo sa Guasang 4 km permanent danger zone ang ilang ginapaandaman nga dapat manginhanda and kaso gidman nga mapasaka sa Alert Level 3. Ang Office of the Civil Defense Negros Island Region ang nagsapol kahapon sa tiglawas ng FIVOX nga si Maria Antonia Bornas, ang Chief sang Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division, kagintalakay ang sitwasyon sang bulkan. Sino kay OCD NIR Director Donato Sermeno III, sila ginapahanda and kaso gidman magsaka ang alert level sang bulkan. Dapat naka-standby sila and again, yung mga residente natin na nakatira beyond the 4 kilometers, they have to be ready anytime kapag nakita natin na nag-escalate yung activity ng Canlaon Volcano and we may raise it to alert level 3. Muna nung advice natin sa mga LGUs, pati sa mga response cluster natin. Sa number 9, Barangay Council sang Kabug sa Bacolod nag-ayo sa SP nga hindi pagpalabyan sa mga truck ang ila main road. Nagpangabay ang mga opisyales sa Barangay Kabug sa Bacolod City sa nguniyang panlungsod nga kung pwede dumilian ang paglabay sa mga dalago nga truck sa main road sang ila barangay. Inibangod suno sa ila delikado sa mga kabataan nga may dalago nga salakyan nga nagalabay sa ila dalan kag indi man ini highway standard. Nagakasangit sa mga matag-as nga mga truck ang kable sang kuryente. Rason nga nagaayo ang barangay nga maaksyonan ini. Ginsiling ni punong barangay Jennifer Pintukan, nagsabat gilayon si Councilor Dindo Ramos sa ila panawagan kag nagpasalig nga magadihon ini sang isa ka ordinansa. Pungkuan pa sang Barangay Council kag sang SP sang syudad sa masunod nga bulan ang posible nga plastada sang among nga ordinansa. Dugang pa ni Pintukan, ginihinyo man sang SP nga kung pwede hindi lang pag-totally ban ang mga truck nga maglabay sa among nga dalan bangod may mga bodega man sa lugar nga nagagamit sa dalago nga truck. By schedule na lang ang ginatanaw nga posible pag dumili sang heavy trucks nga maglabay sa lugar. Kay suling tani namon i-close kita totally bila na wala di bala may malabay nga akong truck. Ang problema kay may mga bodega man din nga ari diyang truck nila gasulod.
daw ginalantaw mani ato na dito nga siling nga ilantawon tagipikon basi may oras lang ta or ang kadakuon sa truck nga basihan ta nga maglabay ti siling sit down na namon ti ambal ya sa akon by April kuno pukuan namon ng plastaro namon ang ordinansa. Sa number 8, 59 ka mga nakakas nga empleyado sa Basiwa nag-file sang motion to execute compromise agreement. Mga na empleyado sa Basiwa nga damlag pagginkaka sa serbisyo ang nag-file sang motion for execution para mapatuman ang compromise agreement nila nga nagalakip sang pagbayad sa ila sang back wages. March 10 sa nag-file sang motion ang 59 ka mga anay empleyado sa Civil Service Commission nga nagahinyo sang pag-execute sang ginlagdaan nila nga compromise agreement sa Bacolod City Water District. Sunod sa ila abogado nga si Attorney Edmundo Manlapo Jr., final na desisyon sa CSC angot sa reinstatement sang 59 ka mga empleyado nga damlag pa ginkakas sa serbisyo kasunod sa paglagda sang Basiwa sang joint venture agreement sa Prime Water bangod sang redundancy. Suno kay Manlapaw, kasunod sa among desisyon, sila ang nagpungkupod sa Basiwa Board para mapatod ang kantidad sang back wages kag iban nga benepisyo nga balayran sa mga ginkakas nga empleyado kag naglagda sang compromise agreement. As of December 2025, nagdangat ini sa 123 million pesos kag ginkasugtan nga sa Enero 30 sini nga tuig o kun antes sini ipatuman ang bayranay. Pero tubtub sa karon, ang compromise agreement ang wala napatuman. Sa motion nga ginfile sa mga anay empleyado, nakasaad nga si Basiwa Board Lorendo Dilag kag Mona Dia Hardin ang nagpamalibad sa paglagda sang amo nga compromise agreement. Kag nagfile sang kaso batok sa mga board of directors nga naglagda pabor sa compromise agreement. Kita hindi man tayo ka-enforce na because we're just ordinary persons. The only entity nga maka-enforce ini is the Civil Service Commission itself, no? Using its machineries and using the law itself. Sila ang ma-execute sang what was agreed upon by parties. Attorney, meaning kung ma-execute na may mga garnishment na matabo, particular sila mga bangko? Kung hindi voluntarily mag-comply ang another party, kasi silang Basiwa, kung hindi sila mag-comply, kung i-grant man isang Civil Service Commission, may issue ni sa writ of execution, and the writ of execution dalon niya natin to sa other party, sa Basiwa, and mga yun na sila sa voluntary na compliance based sa compromise agreement. Sa number 7, 4 ka persona arestado sa ginraid nga drug den. Ginsulod sa katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency isa ka ginakabig drug den sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. 4 ka mga high-value targets ang naabtan sang PIDEA sa sulod sang hulot. Ang mga nagkaladakpa na Musanday alias Lito, alias Medardo, pareho residente sa Barangay Mansilingan, alias Rolly kag alias Michael nga taga Cabancalan City. Sunod sa report, si Lito amo ang maintainer sang drug den, samtang employer naman si Medardo nga nagaobra bilang auto mechanic. Ang duha ka mga pangayaw nga Sunday Rolly kag Michael ang nagbisita sa drug den. Sila nagaobra bilang driver kag helper. Na-recover sa operation ng 8 ka paketes ng suspected shabu, buy bust money, 2 ka improvised tutor, 5 ka disposable lighters kag cellphone. Sa number 6, 8 ka hektarya ang katubuhan sa Isabela nasunog. Ginlamon sa kalayong kapin 8 ka hektarya nga katubuhan sa Hacienda Constancia, Barangay 5 sa Banwas ng Isabela, Domingo sang gabi. Suno sa Hacienda Administrator, hinabulubanta 2 milyones pesos ang balor nga kahalitan sang sunog. Masobra 1 ka oras kag napalong ang kalayo. Suno sa BFP, madasig nga naglapta ang kalayo bangod sang mabastog nga huyop sang hangin. May pila ka mga residente ang naghingagaw tapas sa tubo malapit sa mga pamayanan
pagkamalay bilang pagpangaman. Sa karon nagapangita pa sa mga saksi kag padayon pang investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa Isabela sa kung ano ang gintunaan sang sunog. Standing crop kag wala pa ma-harvest ang mga nagkalasunog nga tubo. Sa number 5, masobra sa 4 million pesos nga balor sang smuggled nga sigarilyo na recover. Nakakumpiskar ang kapulisan sang ginasuspetsuhan smuggled nga sigarilyo nga nagabalor sang 4,755,900 pesos sa ginpatigayon nga maritime interdiction operation sa higad sang Baybay sa sitio Lintog, Barangay Nagbualaw, Basay sa Negros Oriental. Nagpatigayon sa operation ng Philippine National Police Maritime Group sa 4th Special Operations Unit matapos makabaton sa impormasyon halin sa confidential informant nga may nagadiskarga sang suspected smuggled cigarettes sa coastal area. Antes pa man nga makasulod ang kapulisan sa Fingerport Compound, insigida nga nakahalin ang bangka nga posible amo ang nagtransport sang sigarilyo pasulod sa pungsod. Nagdinalaga ng mga persona nga nagadiskarga sang sigarilyo matapos makitaan ang kapulisan. Inaginbilin ng 83 tanan ka boxes sang sigarilyo. Sa number 4, presyo sang baligyan ay isang humay sa karon ang nagsaka. Suno kay Pedro Limpangog, ang presidente sang FIASIN-BRIS o kanang Federation of Irrigators Association Central Negros Bago River Irrigation System, 24 to 25 pesos ang kilo sang lagto nga humay sa karon. Mayara pa man sang tiga 23 pesos kada kilo nga baligya anay. Kuni paanggid sa nagligad nga binulan, paborable sa mga mangunguma ang presyohan ay karon bangod nagsaka ini gikan sa sadto anay 17 to 20 pesos kada kilo. Patapos na ang ani sa Southern District suno kay Limpangog. Pero sa sitwasyon sa karon, nabalaka man sila sa epekto sang pagtimbok sang presyo sang gatong karon sa ilang nga pagpanguma. Ang abono nga sadto 1,400 to 1,500 ang baligyaanay, subong masobra na sa 2,000 pesos. Ang transportation cost nila nagsaka man. Samtang may pagsaka man sa bilisang bugas sa merkado. Ang sadto anay wholesale price nga 1,900 pesos sa kada sako, karon 2,300 to 2,350 pesos na. Apektado man kami kay ang mga farming po labi na kita nga abono nagmahal man kada ko gid bala ma'am asang ginsaka sa abono nga ang urea sa nagligad ng mga binulan ang mga triple 40 nara lang sa mga 1.5 1.4 isubong di sobra 2,000 na. Sir, wala pa ka mo sir napabalo kung may subsidy ka mo nga mabaton? Ang DA nakapabalo? Ang pagkabalo kung may balita gid man nga assistance no ang atong Department of Agriculture patuwet man katupa sa amon. Sa number 3, wala hoarding sang gatong sa syudad suno sa Bacolod, LGU. May mga ginpadangat nga concern sa syudad nga nag-alagar may hoarding sang produkto petrolyo pero wala sang verified cases sang hoarding. Ini ang assessment sa Fuel Price Monitoring Team sa unang nga adlaw nga naglibot sila sa mga gasolinahan sa syudad. Kinsiling ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, nga may mga na-report lang sa ila nga may mga konsumidor nga nagabit-bit sang drums kag dalago nga containers kung magbakal sila sang gatong. Apang pagklaro sini sa ilang na-submit nga report kahapon nga adlaw, wala sang may na-verify nga naga-hoard. Sandig sa pagsulundan sa Department of Energy, ang pagbakal sang gatong gamit ang portable containers ginatugutan lamang
para sa mga agricultural, sea transportation kag mga essential nga paggamit. Ang nagabakal gamit ang mga dalago nga containers ang dapat may ipakita nga proof sang iya operational requirement kangay sang purchase order kag business permit agud masiguro nga lehitimo ang ila pagbakal. Dugang nigo, compliant man sa price range ang halos tanan nga mga gasolinahan sa syudad nga ila nakadtuan kahapon nga adlaw. Under sa DOE nato nga guidelines, if may mga makit-an nga gabit-bit dako nga mga drums or may ara bilang nagapabutang sa mga galunan, under sa DOE guidelines may mga exceptions na they have to justify anay sa DOE kung nga amo na kadamo. Usually sa madumduman kung may ara na kung ga-operate ka sa mga fishing vessel or may ang business mo dako ang konsumo sang gasolina, i-justify mo na. So pag nakita mo nga may mga gapatugong galunan, it should not necessarily say nga gahord, no? Kaya ito isang tagaan mo pa man sila benefit of the doubt mo, kaya you need to validate anay nga amo na kadamo ang konsumo, ang iya ginakonsumo nga gasolina. Sa number 2, DSSD nagklaraw nga wala pa sang may nag-abot nga ayuda para sa drivers. Nagsugod na subo nga adlaw ang tagtagana isang 5,000 pesos nga fuel subsidy sa mga qualified nga driver sa National Capital Region sa idalom sang assistance to individuals in crisis situation bilang bulig sa kabudlayan sa mga transport workers sa pagtimbuok sang presyo sang gatong. Apa ang Department of Social Services and Development sa siyudad sa Bacolod ang wala pa sa gihapon sang may nabaton nga mando kag wala pa man sang may ginhatag nga pondo ang gobyerno nasyonal. Ginsiling ni Richel Verde Prado Manga ang pamuno ng DSSD na nagahulat pa ang DSWD Negros Island Region sang pondo kag nagapasalig naman ini nga kung may yara na sang pondo, gilayon nga mag-a-apply ang syudad sa Bacolod agud mahatagan sang fuel subsidy ang mga jeepney drivers. Dugang pa niya, may pagsulunda na ang DSWD kung sino ang posible nga maka-avail sa among mga benepisyo apang ang proseso kag kung sano ini mapatuman sa syudad ang wala pa mahibaluan. Sunod sa Department of Transportation, ginapaabot nga magpalambot sa mga rehiyon kag probinsya ang among nga subsidy sa ika-4 nga semana sining nga bulan. Ilabigid nato no mag-request kita but as to the 100% assurance, so si DSWD lang gid na ang makasabat. Kag sa number 1, ginanunsyo na subong adlaw ang saka sa plete sa depasahe nga salakyan. Ginsugata naman ini sang aksyon protesta sa transport sector kaupod ang progresibo nga mga grupo. May report si Romeo Subaldo. Handa ba na kamo sa isa kapaguntak biyahe? Handa ba na kamo kapaguntak sinimana kung hindi kita makatinaw sa ayuda? Ining naging sabat sang sini nga mga drivers kag operators kag progresibo nga grupo sa announcement sa Department of Transportation sang saka sa plete kay inasang aga. Sumugod sa Huwebes, mangin 14 na ang regular nga plete sa traditional jeepney sa unang 4 kilometro kag may dugang nga 2 ka peso sa kada kilometro man nga dugang. Sa modern jeepney naman, mangin 17 pesos na ang regular nga plete sa unang 4 kilometro kag dugang nga 2 ka pesos kag 40 sentimos sa kada dugang nga kilometro. Sa provincial bus, ang ordinary 12 pesos ang sukot sa unang 5 ka kilometro kag 2 ka pesos kag 20 sentimos sa kada sobra nga kilometro. Ang TNVS naman ukon ang Transport Network Vehicle Service pareho sang Grab ukon InDrive ang may dugang nga 20 pesos sa base fare pa lang. Ang airport nga mga taxi may 40 pesos kasaka sa unang nga 500 meters. Samtang ang P2P ukon point-to-point buses ang may 15% kasaka base sa existing nga pletihan sa karon. Para sa kay Rudy Catedral, ang presidente sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers ukon BACOD, hindi ini ang solusyon sa pagsaka sa bilis ng produkto petrolyo.
Luyag niya nga irekta man hatag mismo sa mga driver agi pasalig nga ayuda sang gobyerno. Ang pagdugang sa plite hindi na sabat sa aton nga ginapangayo o kung sabat sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Kaya iti mayara man subo nga daan nga instans alin pa na sa una, ang aton nga presyo sa plitihan is 13 pesos. Apang nagabayad man sa 10 ka piso, hindi man na naton mariktagid. So butsilingon nga hindi na iya sabat sa aton nga demanda o kung sa aton nga problema sa pagtaas sa presyo sa petrolyo. Ang sabat diri dapat ihatagid directly as soon as possible ang mga ayuda nga dipromisa sa aton nga gobyerno sa aton. Pero ang problema, hindi tanan nga mga miyembro sang ilang nga grupo makabaton man sang 5,000 pesos nga ayuda. Para naman kay Noli Rosales, ang Secretary General ng Bayan Negros, ginpapasan lang sang gobyerno sa mga commuters ang problema. Dapat na kuno nga kakso ng excise tax sa gatong kay dako ini nga alibyo. Dapat makasun ang value-added tax sa gatong excise tax. Kaya kung hindi ang makakas, 16 pesos, tugtog 19 pesos kada litro ang madula na lumukdoon sa naton nga pumuluyo. Hindi ng driver ang nagalukdo sa sining nga problema. Hindi ng operator ang nagalukdo sa sining nga problema sa gatong bilog na pumuluyo ang nagalukdo. Subong nga adlaw, ginpatuman ang ikaduha nga semana sang big time price hike. Masobra sa 20 pesos ang saka sa diesel, kag 12 pesos kag 20 sentimos to 16 pesos kag 60 sentimos naman ang saka sa kada litro sang gasolina. Ini ang resulta sang gamo sa karon sa Middle East. Sa Huwebes, isa ka nationwide transport strike ang ginaplano sa transport sector. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes Information Technology Systems ng Carlos Hilado Memorial State University ang naka-centralize na pagkuha sang documents gikan sa naglain-lain nga campuses mangin mahapos na lang. May report si Richard Caballero. Mangin madasig na ang pagproseso sa mga estudyante sang Carlos Hilado Memorial State University sa ila mga gina-request nga dokumento bangod sa ila nga mas ginpaayo pagid nga information technology system. Ang Carlos Hilado Memorial State University ang nangin pinakauna nga eskwelahan sa Negros Island Region nga may ara sang Hyper-Converged Infrastructure o kon HCI, isa ka centralized system sang tanan nga data sang eskwelahan. Suno kay Engineer Axel Banay, presidente kag CEO sang LMI Corporation nga amo ang naghimo sang system. Ang HCI ang isa ka centralized system kung sa diin tanan nga mga data kag records sang universidad gikan sa 4 sini ka campuses sa Negros ang magarikta na sa main campus. Gani, bangod sini, mas mangin mahapos kag madasig na ang pagkuha sa mga documents kag records. Hyper-Converged Infrastructure or HCI is actually a system that we deployed for CAMSU. In layman's term, if you are an IT, you have multiple servers. Isa-isa ni sila. With CAMSU, what we did is we bring it all together in one box. Centralized management, centralized configuration, and centralized monitoring. This makes their system simple, easy to manage, and easier to maintain. That's the HCI that CAMSU invested in. Mabudlay para sa CAMSU nga i-maintain ang ilang mga database sa 4 ka campus gikan sa nagkalain-lain man nga servers. Amo gani nga nagpaubra sila sang isa ka dashboard kung sa diin tanan nga data sarang na lang i-manage sa isa ka server sa main campus sa Talisay City. With a partnership with CAMSU, we will be maintaining the system for 2 years. And this can be renewed, of course. And at the same time, we offered actually a OJT program as well as faculty immersion program for CAMSU. That makes the coverage in full circle. Magahatag man sang training program ang LMI sa mga estudyante kag empleyado sang CAMSU nga mag-ooperate sang amo nga system. Suno sa CAMSU ICT Director nga si Arian Torres. Sang una, mabudlay pa para sa mga estudyante nga yara sa external campuses nga mag-request sang dokumento bangod hindi pa centralize ang sistema nila. Pero
Matapos nga matukod ang HCI, ginapaabot nga mas mangin madasig na ang pag-request sa mga kinahanlanon sa mga estudyante parehas ang admission test, transcript of records kag iban pa. Kung ang isa ka estudyante nga nag-graduate sa Binalbagan Campus, nag-request ng transcript of records in Sigida. Ang iya request masulod gilayon sa main campus. Because before, sang fragmented pang network, we really have to do it manually ang pag-install ng databases, tapos i-sync diri ang database sa main campus. So with this current infrastructure, we are capable this time to synchronize real-time ang database, ang collections ng data from external campuses towards the central or the main campus. Dugang pa niya, bisan nga magdungan ang 20,000 ka mga taho nga mag-access sa website ng KAMSU, manubo na ang posibilidad nga mag-lag ang website. Initanan, dalaman sang paghanda sang universidad, ilabi na nga nagasugod na ang admission exams sa KAMSU. Mas mangin secured naman ang ila data bangod sa mas gimpabaskog nga cybersecurity. 15 million pesos ang pondo gikan sa Department of Budget and Management ang gimpain sang KAMSU sa pagpatukod sang amo nga system. Richard Caballero para sa DigiCast Negros. Of course, kita naga-shout out sa ating mga live viewers. Kay Cesar Holito III, hamba niya, hello BFF and friends. Hello, kag may ara siya tipid tips. Magbalon dapat daw sang rice para tipid kahit papano. Chona Evangelisto Caredo, maayong hapon, DigiCast Negros, watching from Singapore. John Randolph O. Rubin. Good afternoon, DigiCast Negros, more power. Marie Tiffany Hover, good afternoon, Iloilo City. More power daw sa Iloilo City. Gloria Bantigue, good afternoon, Ma'am Barbara Mijares, watching live from Pulupandan. And Logenib, I think ipabalis ka din ang ngalan. P. Evel, good afternoon, Bacolod. Kagamayad itong top 10 stories of the day, tubtub was. Ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.